Kag sa minuno sa mga balita subong nga adlaw. Ganban ipatuman sa Mascara Festival Celebration sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Sumugod Oktubre 1 hasta Oktubre 23, sigapatuman sa Bacolod City Police Office ang citywide gun ban. Suno kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, hindi lang pusil kag mga bala ang pagadumilian, kundi pati na mga deadly weapon kasubong sa mga patalom. Automatic ang deadly weapon niya, na ginakuanan nga sa banning. Pero ang mga kayong sa banning nga gina-request na sa firearms is enable may mga permit to carry. So, during sa banning, iskan may permit to carry ka, bawal gid yung bitbit. Magluwa sa pagpatuman sang checkpoint ang Bacolod City PNP ang maga-inspection man sa kada gabi sa mga festival sites. Igadumili man ang pagpanigarilyo kag paggamit sang vape sa mga hindi designated areas. Maglibot sa mga respective areas para pang-check upon kung compliant ba lang ining mga store owners, no? Kaya especially ginabawal taman ang mga pointed stick. Samtang sa Setyembre 29, natala na ang send-off ceremony sa kapulisan upod sa iban pa nga security personnel augmentation para sa tuigan nga selebrasyon. Sa Biyernes ang gabi ipatigayon ng salubong party para sa October 1 nga opening sa Mascara Festival. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.